Mapuso Iloilo Provincial Agriculture Office, ginapahanda na ang mga maunguma sa halit sang tuman nga init. Rain-fed areas o kuntalamnan nga nagasalig sa ulan, butangan sang small-scale irrigation project, agod nga mapahagan-hagan ang epekto sang El Nino. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Halin sa 137,000 ka-ektarya sang rice area o kuntalamnan sa probinsya sang Iloilo, yara na lang subong sa 132,000 hectares ang agricultural land matapos nga ma-convert sa residential areas. 40,000 ka-ektarya diri ang irrigated area, samta ang nabilin ang rain-fed areas o kun mga lugar nga nagasalig sa tubig ulan. Suno sa Iloilo Provincial Agriculture's Office, patubigan sang probinsya ang rain-fed areas, agod hindi matamaan sa epekto sang El Nino. Ilabi na nga base sa forecast sang Pag-asa, mabatyaga ng tuman kainit nga tiyempo sa last quarter sang 2023. Ang nabiling ina nga rain-fed areas nga we are hoping sa dire sa skilled up namon nga rice program matagaan ini sa mga small scale irrigation project. We could still have the rain-fed areas nga mapatubian naton by way of sa mga small scale irrigation nga project naton nga also one of the priority program ni Gov. So maaton ini siya mapatubigan and then we will maximize the production sa sini mga unit area. Dugang pa ni Toledo, apisar nga may kakulang sang tubig kag below normal ang rainfall o kun ulan sa tion sang El Nino, kampante ang Agriculture Office nga hindi ini mangin pagpanghangkat. Magluwas sa small-scale irrigation project, may gin-establisar naman nga small farmer reservoir kag small water impounding project nga makabulig sa mga mangunguma. Ginapahayag nga ang natipon nga supply sang tubig ang bastante nga makasustenar tubtub sa tion sang tig-alani. Sa subong, 3,000 na ka-ektarya sang duta sa probinsya ang natamnan sang hybrid rice. Bastante ang supply sang humay, bangod ginapaabot nga makaproduser sang 12,000 katonelada sang humay kada ektarya. I-divide na to 1,000 kilos ang 1 metric tons. To my computation, siguro malabot din sa mga 12,000 metric tons. Now, i-double mo ina kay because our target for the year 2023 is 6,000 hectares. So amo na sa ang aton gina-expectar sa aton lang ang gin-assist ang aton sang probinsya on the hybrid rice. Apang suno kay Tatay Agustin, mas maayo kun manami nga klase sang hybrid nga binhi ang itanom agud makapatubas man sang maayo nga klase sang humay. Okay man kami sa kundang rang hybrid. Gani diferensya kay ginpanaw kang kan ka di do ay magkraymo ng iban nga binhi. Ti amuran ng damong gin panghatagan nila nga bini pero ang iban ay magkalatubo bla. Magluwas sa mga gamiton nga makinarya, ginahanda man sang probinsya ang mga mangunguma sa posible epekto sang mainit nga tiyempo. Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.